Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! 1:24 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ang oras Mayong hapon sa amon pinalangga nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa panibago na naman nga edisyon sang This Is My Life. Subong nga adlaw sang Martes, Pebrero 23, 2021. Mga ka-aksyon, subong nga hapon, temporaryo niyong makaupod, si Inday Dora. Yes, subong nga hapon, magabulos kita anak Tita Wilma and kay Inday Ann na may importante lang agin hikot subong nga adlaw. Okay, so relax ka mo dra mga ka-aksyon kay sa gihapon, lingawon ko kamo. Pinaagi man sa pagbasa sang sulat ngagin padala diri kay Tita Wilma. Inyo man nga horoscope of the day. Pagpila ka mga update national lakat sang panahon. Kag ang FYI segment ang programa This Is My Life. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa Facebook Live. Hello sa inyo mga ka-aksyon. So steady lang kamo dira ha. Okay, malingawon ko kamo sa bunga hapon and of course sa nagapamati sa radio. Mayong hapon dira sa inyo. Subong diri sa Bacolod ang weather medyo magulugal umon. Pero kahapon no, in fairness, nagpakita na si Haring Adlaw. Nag-init kahapon, which is good news gid kay una nga na report diri sa Negros Occidental nga pagaiguon kita posible labian kita sang ining Bagyo Auring. Pero in fairness, wala. No? Pila lang ka mga pagbaha sa norte nga bahin sa Negros. Pero sa gihapon na na-control kay of course ang preparasyon sa mga local government units naton. Kag doble effort gid sila. Okay, so sa aton mga ka-aksyon nga luyag magpadala sa inyong mga pagpanamyaw man bala ang nagapamati. Okay lang yan sa Facebook kay maka-comment sila. Ang sa radio, pwede ka mo maka-text sa amon nga text hotline 0963-7570-874. Sa liwat 0963-7570-874. Kaya ina basahon ko karon gatagan ta sang time and of course ang pagbasa taman bala karon sang sulat nga ginpadala kay Tita Wilma pwede makamudra ka padala sa inyong mga advice sa aton nga letter sender so bantayan yung ina karon ang
storya nga ginpadala diri sa This Is My Life. And sa mga wala paglihan naka-like sa amon nga Facebook page, i-search nyo lang dira ang official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Para makita nyo mga ka-aksyon ang mabalaan nyo kung official nga, kung ara ka mo sa official Facebook page ng Aksyon Radio, kay 500,000 plus likes na kami dira subong. Mga ka-aksyon, and dira makakuha ka mo sa updates sa nagakahanabo, especially kung may mga paabot ba lang mga calamity para sa tosang bagyo, at least updated kita, no? Kaiba naton nga mga official nagapalayag sang ilang nga mga advice bala sa aton man nga mga pumuluyo. So ang kung hindi ka mo kapamati sa amon nga sa radyo, kay may laktan ka mo, biti dra, ma-browse ka mo sa amon Facebook page. Inyo gidra nga makita. And mayaram kami sang YouTube channel. Search nyo Aksyon Radio Bacolod, then subscribe mga ka-aksyon. Kay dra, live man ang mga programs ang Aksyon Radio Bacolod. And of course, ang amon man nga website sa mga luyag hibalo sa mga balita nga nagkahanabo bala last week pa, last month, or last year, pwede gidra sa amon yung website. Kaya mas hapos, may i-search nyo lang dira sa search box, makita nyo dira ang balita ngayon yung ginapangita mga ka-aksyon. So visit nyo ang www.actionradiobacolod.com.ph. Sa liwat ha, www.actionradiobacolod.com.ph. And soon, mga ka-aksyon, may good news man kami sa inyo. Pero soon, pala naman i-announce. Kami gina-develop kami subong nga isa ka, basta app siya nga mas convenient. Kaya pwede kita is one click lang, makapamati ka na sa Aksyon Radio. Okay, so bantayan nyo na mga ka-aksyon. Kaya i-officially announce na naman kung makayo na ang tanan. Okay? Sige, hello! Sa nag-aupod sa akong subong hapon, kadamo na sa inyo comments. By the way, dugay-dugay basahon ko sa aton nga commercial break man. Pero subong nga hapon, di kita anay sa lakat sang panahon. Kaya sa pinaka-latest nga weather forecast sang Pag-asa, ining tropical or sang una, tropical depression Auring, ang anay bagyo Auring, subong isa na lang siya ka low pressure area ha. Nakitaan ini siya sa 105 kilometros na sidlangan sang Infanta, Quezon. Diri sa Western Visayas mga ka-aksyon, kalakip na ang Negros Occidental kag Bacolod, of course. Medyo magalumon kita di subong. So muna ang sa sitwasyon sa aton weather, pagina ginlantaw ko magalumon. Kagabay pa tanod nga di lang mag-ulan gid baskog Kaga inaiya, hindi inabangod sa low pressure area, kundi ang paggulugalom sa palibot sang Bacolod, bangod ina sang localized thunderstorm. Sa mga naman sa baybayon, sa magabiyake bala subong panagat bala subong mangin makanay manatubtob kasarangan ang pagbalot. Okay, so sa mga nagabiyake, sa lakyan mandera, sa kain pandagat mandera, nagapangisda bala or ano man ang di makamusubong nga bahin sang pungsod Pilipinas. Bation na tasubong mong sa bilog nga kalibutan actually kasi syempre may Facebook page kita. So hilog liha sa aton nga mga OFWs nga naga-monitor gid sa Facebook page. Nagapalambot sang ilang mga pagpanamyo sa ila pinalangga sa kabuhi. Okay? Hello gid dira sa inyo mga ka-aksyon. And diri kita balanay sa balita nato nasyonal, mahatag lang kita update mga ka-aksyon. Aryo namian kun isang ginpalayag sang aton iyang presidente kay di ba may mga balita to nga may mga nag-recommend nga ang Pilipinas ipaidalom na sa Modified General Community Quarantine or MGCQ. Pero si Presidente Rodrigo Duterte manami ini kay
nag-ano siya anay, nagpanugyan sa iyang mga gabinete nga hindi anay pag-ibutang ang Pilipinas o kung ipaydalom ang Pilipinas sa Modified General Community Quarantine tubtob ang bakuna hindi pa mag-abot dire. Yes, kay tungod hindi pa gid man safe. So hindi kita magkumpiyansa. Hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ang presidente, of course, ginahatagan niya man isang pagtamod ang pagbukas ng ekonomiya kag ang epekto sini sa palangabuyan balas ng kada Pinoy, pero mas ginahatagan niya man sang value kuno or mas ginapanumdom sa aton presidente ang kaluwasan kag ikaayong lawas man sang tanan. Kag of course, lakip man sa ginadilian anay isang presidente ang face-to-face classes. Kaya may mga iba na nga mga opisyal sa gobyerno ang nagapalayag nga ibalik na ang klase sa mga low-risk areas or ining wala na sang kaso sang COVID-19 kay para makabataan makakabulig kuno sa ilang mental health amo na. Pero aton presidente hambaya hindi anay tubtob sa Agosto, which is ginaugyunan man sang pila ka mga ginikanan. Okay, kag sa iban pagid nga balita man sa national, good news man sa mga hilig naman niya mag-travel. Especially ang gusto bala magpadulong sa probinsya sang Cebu. May isa ka executive order or EO nga ginpapanaog didto yang ila gobernadora or governor nga si Gwendolyn Garcia. Kay dito ya sa probinsya sang Cebu mga kaaksyon, gindula na to nila ang swab test requirement sa mga turista nga plano magpadulong didto sa Cebu. Ini agod masolusyonan kuno ang nagahuyang nga ekonomiya nila didto bangod man sang COVID-19 pandemic. Of course, mayara ginaya sang tao nga nagapabor, naga-thank you sa gobernadora, kag mayara man of course nagakontra. Hindi kina malikawan. Si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nagpapanaog sang Executive Order number 12 o kon ining to ease travel restrictions for persons traveling to the province of Cebu to engage in tourism-related activities. So sa mga turista nga magasulod sa Cebu, sa mga ka-aksyon nga taga Negros or diin man nga bahin nagapamati subo nga may plano nga magpadulong sa Cebu, gahambal nga gusto ko nagidya magpa-Cebu ano pa ma-open ang border man, mama na. So, ang mga turista nga magasulod sa Cebu, ang kinahanglan na lamang ninyo, amo ang valid ID, medical certificate, agod nga tugutan ka mo nga makabakal sang ticket para makabiyahe man kamo paagi sa eroplano or barko, fast track or Roro man dira, ano man nga sahi isang sakayan pandagat. Hindi lang ako magsalbabida. Ito ka delikado na. Okay. Ang mga turista, ang dapat man nga magpakita sang proof of pre-booking nga ginatawag sa inyo ya hotel or resort nga pag-istaran or pagatiniran samtang mabakasyon kamo to nga accredited sang Provincial Tourism Task Force. So i-check nyo gid anay mga ka-aksyon before kamo maglakat sa probinsya sang Cebu, di man nga lugar sa probinsya sang Cebu, i-check nyo gid anay kung ina bala ang inyo nga hotel nga pagatiniran or resort accredited bala ina sing ilang Provincial Tourism Task Force para hindi laban sa lugaw bala ambal nila. Kay base pag kadto mo to hindi agali accredited, so kanugon lang sa imo kwarta kay base papulion ka lang or what. So before gid mga ka-aksyon nga kadto gid man to sa Cebu, dapat kabalo kamo tanan. Hindi lang kamo magsalig nga uy may balita to nga hindi na required ang ang RT-PCR test result. So hindi ko magsalig nga amo lang na kay base may iban nga mga requirements pagid sila bala nga gina-require man nga base
Kabalo ka naman, lain-lain nga city, lain-lain nga banwa, ang probinsya sang Cebu, damo na yadaan lugar da. So, amo na ha, i-check nyo gidanay, i-call nyo ang iladra nga mga local government unit para at least ang pagbiyahe bala matawhay. Kay, di ba, nagbiyahe ka gani para magtawhay ang imo paminsaron or ma-unwind ka, hindi kay pag-abot mo nagbiyahe ka kay para ma-stress ka. So, hindi amo na. Check gid kay subong nga panahon mga ka-aksyon, mag-travel ka dapat coordinate ka gid sa mga places nga imong kadtuan. So tani ang Boracay man no. Kabay pa tani nga mas lapit-lapit diya guro sa aton ang adwa mo man na. O kung mag-airplane kaya Cebu ya ti dasig malang ya. Lagi ni kalabot 30 minutes guro. Bacolod Cebu. So, amo na, at least, good news man para sa mga hilig mag-travel, sa may mga budget na dira. Enjoy gid ka mo sa inyo future travel sa Cebu kay no swab test requirement na. Pero coordinate gid sa mga natungdan nga mga ahensya or mga inyo dira nga kadtuan. Okay? Okay. So sige mga ka-action. So again ha, sa mga luyag magpadala gali sa ilang mensahe bala basi may nalimtan yo ang among text hotline nga ginlawag ko na kaina sa liwat 0963757087 okay mga ka-aksyon. So sige sa ako naman iya karon nga pagbalik standby ka mo dira, stay put lang ka mo dira mga ka-aksyon, chill samtang nagapamati sa This Is My Life. Kay sa ako nga pagbalik magabasa kita sang sulat nga ginpadala diri kay Tita Wilma. Kay isa niya man ka of course maukod nga tagpalamati. And of course ang FYI segment ni sa diri nga programa This Is My Life. So bantayan niyo ina mga ka-aksyon. Sige. Magabalik ako ha. So standby ka mo dira. Kaya magabalik ang This Is My Life pagkatapos gid lamang sining. Maayong hapon mga ka-aksyon. Hello gid sa nagaupod sa aton subong sa Facebook Live. Kay Miss Jean Oisiser, maayong hapon sa imo. Kay Ma'am Jocelyn Liboon Dispoho. Good morning. Nanad ko sa Action Balita Morning Edition eh. Good afternoon sa imo ma'am. And kay Sherilyn Oro Javier. Good morning ma'am. Kay Miss Homa Lumena, Miss Seven Heaven. How are you? Okay, so sige, good morning. Good morning, sige ha, good morning mo Dorsa. Good afternoon everyone. Kay Manjo Arnejo, maayong hapon. Hinday Doral, monitor lang kami Alexander Gilaran, Ombion, kag Bukol, Omania, Sang Pakol, Bagos City. Kay Jovito Octavio, maayong hapon, Action Dorel. Yes, kay Miss MJS Candido Gildor, miss ko na Tita Wilma, please back, I miss you. Sige lang, gamay na lang gid. Si Tita Wilma mabalik gina mga ka-aksyon. Kaya nahidlaw man siya bala sa inyo. 'Di ba? Kay Jeremy Gimarangan, good afternoon. Kay Raymond SK, mayong hapon man. Kay MGS Candido Gildore or Gildor, I love this program. Wow, thank you gid sa pagpalangga mo sa programa ni Tita Wilma, This Is My Life. Gamay na lang si Tita Wilma, medyo vacation lang siya anay. Okay? So sige. Kay Christopher Redfield, mayong ugto action Anman. Nan. Bago lang ka mo blow up na action. Mayong hapon sa imo, dra sa may Stark Tower. Kay Totong Anolibak. Yes, thank you, sir. Dela Cruz Roy, Tita Will, good PM. Tamiyaw ko lang gali ang bana niya sa Karabalan, Himamaylan, si Roy de la Cruz, kay sa bata niya si Jongjong, gapamatigid subong sa programa mo. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, hello ma'am, kamusta? Kay Christian Roa, mayong hapon. Kay Ligay Villares Achevar.
Good PM, go monitor, good now. FB Live, Ramon and Lucy Achivar, sang Kawayanan Talok. Thanks, Inday Dorel. You're welcome kay April Joy, Buenaflor Gaston. Hello, April. Ay, kakulol ba? Sige. Stay safe ka na, April, ha. Athea, Kim Eriman, dra sa may Mursha. Mayong hapon sa imo, Athea. Kay B. Lords, gapamati from Royal Meadows, Villamonte. Belardo family, gapamati man sa Central Maaw. Kay Valencia Kenneth, hello sir, maayong hapon. Kay April Joy, watching from Purok, Mahigugmaon, Barangay Tangob. Ay, ara ka lang dagali sa Barangay Tangob. Boti do Mayo, gina. Sige. Kay Papa Tugs Pia, maayong hapon. Okay. Alex Montesa, grabe. Ari gini siya halin sa aga. Hasta magabi. Gini siya, ikaw na giyang award niya, Sir Alex Montesa. Dra sa may Barangay Kansalungon, Isabela. Okay. Kay Coach Mike Aven. Hello, Coach. Kamusta, Coach? Samuel Altamera, maayong hapon man. Paano ya ang Bacolod magsulod dira? Ang Bacolod, backtrack. Depende, ma'am, kung OFW ka, returning overseas Filipinos, LSI, or APOR. So, coordinate ka, ma'am, sa local governments ng Bacolod. Kay Eddie Ricafort, uy, mayong hapon. Tanan nga members ang Operation Tulong Task Group nga mga taxi drivers naton. Mayong hapon sa inyo, ha? Christine Taxi, mayong hapon. Donna Navarte Macario. Yes. Bolandong kala isang landong nga. Kay Sahiboden Abdurrahman Mujaher. Wow, perte nga ngalan, no? Mayong hapon sa imo, sir. Kay Mama Nene ko. Uy, Mama Nene, Jean Gatcho ka ba to? Ara siya pamati. Oh, hi, ma, mayong hapon. Nami sa akong earrings ko, no? Ginhatag na ni sa akong sang listener, ma. Thank you, good mother. Kay Ruth Benhamia, maayong hapon man. Greetings kay Ma'am Jocelyn Salanga. Taga din kagali day Dorel. Taga Himamaylan City ko originally. Pero of course, diri ko ga stay sa Bacolod. Kay diri ko ga work. Sige. Kay good afternoon, ma'am. Pa-mention sang lola ko. Gapamatigid sa imo sa radio niya. Si Lola Edrisita Valle Ibanez. Sige, i-greet ko karon si Lola. Kaya ito, syempre, Facebook lang ni mabatian. So, sa radio siya nagapamati. So, i-greet ta siya karon. And kay, ano pa to? Tagala Carlota City. Ang apo niya na si Mark Ibanez Castellano. Madamog niya salamat. Okay. Kay, Alain, mayong hapon man sa imo. Kay Miss Carol Montoya, hello Action Dorel. Wow, thank you so much, ma'am. Pagpuli, oh, te, ano, balik na ta? Okay, so sige. Okay, so pabalik diri sa This Is My Life. Sige hapon, inyo temporaryo nga kaupod, subong nga hapon. Ining naman si Inday Dorel. By the way, Miss Carol Montoya, yes, ma-meet gid kita ni Action Eden, Action Ann, kung magpauli ka diri sa Bacolod. And by the way, sa mama ko, kaya nagalantaw siya, si Miss Carol na naghatag sa akong earrings. Thank you so much, okay? So, sige, kaina mga ka-aksyon, antes ako magbasa, galianay, balasang, or maghatag sa inyo sang FYI segment naton, diri kita anay sa importante lang nga pahibalo sa aton ni Tita Wilma. Immune system, the best iya nga immune system booster nga
Okay, so sa pagpadayon na naton mga ka-aksyon, yes, na siling ko nakaina nga sa aton nga FYI segment, maiga-share ako sa inyo of course. Ari good news ni sa mga hilig bala mag-sulat or journal bala. Nan, kay man mga ka-aksyon, ang pag-journal nato, o pagsulat naton dira sa kung diin man ta komportable, pero usually nagasulat ni ang aton nga mga ka-aksyon mahilig mag-sulat-sulat, may arigin sila unique nga notebook nga ginapain. So tani amo man ko na no, galing do hindi ko hilig magsulat. So practice ko gid na. Kay ang pag-journal gali mga ka-aksyon, nagabulig ni siya para makaangkon kita sa maayo nga memorya kag nagabuhi ni sa aton nga anxiety kag depression. Kag in fairness, nagapaliwat man siya gali sa aton nga attitude, di ba? Kag kada tuig sa aton isa na ko da gahambal nga ma-journal gi kuya sa sili nga tuig ya masulat gi kuya kung ano ko himuon kay kanami bala mga ka-aksyon kon ang ginhimo mo bala sa sili nga adlaw isulat mo at the end of the day do ka very satisfying kay ay wow amo ni gid nahimo ko sa bilog nga adlaw nan. Kaya try ko gina one time lang when ako dahil nakapadayon. Nalipat ko goro. Pero anyway, ara ginabi sa tao mong sa hilig yagid na iya. So ari mga ka-aksyon ang ko sa inyo, i-share ko sa inyo ang mga benefits man sa pag-journal. Benefits sa aton nga kabuhi. Okay? So, ang una mga ka-aksyon, nagabuhin ini sa stress naton. Okay? Ang ang pag-journal ko ng mga ka-aksyon, ang isa ka manami nga stress management tool kay base sa research sa 2018 nga ang emotion-focused journaling may kaangtanan ini sa pagpanubo. Pwede ini nagabulig ini panubo sa mental distress kag nagataas o kung nagapataas sa well-being sang isa ka tawo. So magluwas nga nagapabuhin sa stress kay of course kung gasulat ka manggid di ba duga lapad ang imo bala gasangkad ang imo nga paminsaron so amo na guro ga release ang imo dira nga stress. So next nagapabuhin man ni siya sang anxiety. Kaya suno sa isa ka pagtuon naman ang mga adult kuno nga naga-experience ang ginatawag nga elevated anxiety symptoms ang naga-journal sang ila traumatic experiences. Uy. Kag may 15 to 20 minutes ini nga interval. Amo ni siya naga-help ni siya sa panubo sa imo dira nga anxiety kay ang anxiety bala hindi bala hapos mga ka-aksyon nga nga tawag ni nga batyagon. Kaya kalain ganyan do gida para malhas ka, imo kamot, para mugnaw nga naga para malhas do hindi mo maintindihan. So next, isa pa ka benefits sang pag-journal o pagsulat dira, nagabuhin man ni sa aton nga depression. Kaya syempre, ang may mga yara balasang o kung nagasulat balasang ila mga deepest thoughts kag feelings. Dra gali nagabulig release ang ila iya nga ginabatsyag. Ang depression mga ka-aksyon hindi hapos. Kadamo na sa mga nautas nga kabuhi tungod sang depression kaya syempre hindi nila makontrol ang ila nga ginabatsyag, wala sila sang may maistoryahan. So kung mayara ka gani sang friends mo bala mga ka-aksyon or isa ka friend mo nga naga-experience ng depression, hindi ka na iya magasiling nga maglahog-lahog lang sa iya nga kung ano lang dai pang hambal mo kay hindi inahapos. Kay may mga tao nga depressed nga kung ano ang i-advise sa ila sang tao nga do ang tao nga tong advice nga do way man kinchindi. So amo na blakis makapa-trigger man bala sa ila. So sa mga naga-experience dira sang depression man, I know nga hindi gid hapos mga ka-aksyon. So pwede ka mo dira ka journal, sulat-sulat ka mo dira sa inyo ginabatsyag, dira ka mo pa butsyag sa kalain mo sang kabuot nyo or ano man da nga events sang kabuhi nyo. Kay ikaw lang na iya makabasa at syempre imo na iya mong And next, mga ka-aksyon, nagapa-improve man ni siya gali sa aton nga memory. Kaya suno sa mga expert mga ka-aksyon,
ang pag-journal ko ng mga ka-aksyon, nagapasangkad kabay sa aton nga pamidsaron, sa aton nga thoughts, sa aton dira nga ginabatsyag, especially kung may ginasulat ka kag do emotional ka na bala or kung ano man daw mga nadumduman mo mga sa una tabusin mo do ka man na kagang syempre daga pa refresh man siya sa aton mga memories, hindi lang bad ha, I'm not talking about bad memories lang kundi mga good memories man nga katabo sa imong kabuhi. So kung medyo malipaton ka or ano man da, ang pag-journal is the best. Kasi syempre ang babi may pwede ka balikhan nga mo nga date. Uy, ano giging sulat ko sa amo ni? Ay hala, naka nami ilang hala, mo naging nasulat ko, mo naging nahimo ko sang amo ni nga adlaw sang 2015, amo ni February 23, 2015, amo ni Benan. So amo na dra mo madumduman, di ba? Kag isa man mga ka-aksyon, ang last, nagapabulig man ni siya cope up sa mga naga-experience naman sang trauma. Sa mga may experiences dra about sang trauma, kasi syempre sa nasiling ko na kaina, nga imo na yung thoughts mo, ang naga-focus da imo na yung thoughts, sa imo ginasulat, o ano drang ginapaminsar mo. So, ang iban, amo nang ila pamaagi, nga mabuhinan ang ilang trauma nga na-experience. So sa mga ka-aksyon ta nga naga-experience dira sang trauma, pwede nyo gid na imon. Isa sa kung hindi ka mo hindi gusto mag-share yamong sa ila balang traumatic experience, hindi sila gusto istoryahan. So dira pwede ka mo maka-journal. Di ba? So may maayog galing nga benefits ang pag-journal. Ako galing di lang ko namian gid mag-journal kita syempre hindi ko dami agi bala sa isa sa concern. Pero anyway bisan law ay agi mo ya kung maintindihan mo man lang ya kay may arakis nga ikaw nagasulat pero hindi ka intindi sa imong ginsulat. Okay, so sige. Inaangaton nga FYI segment mga ka-aksyon. Hello, landagali kay Lola Endrisita Valle Ebanez ha, sang La Carlota City. Okay, ginta mo kakaina sa imo apo Lola, nagapamati kagidara sa imo nga radio. Sige. So, diri na kita mga ka-aksyon sa pagbasa sang sulat man, nga ginpadala diri subong nga hapon. Kaya Tita Wilma Sugaton. So, standby ka mo mga ka-aksyon ha. Magabasa kita sang sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakaraang bukas. Sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may ang iyong pagkaramdam, idalangin mo sa may kapal.
Tita Wilma. Tita, maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sang This Is My Life. Tita, tani mabasa mo ang akon sulat sa imo kag mabuligan mo ako sa akon problema. Tita, isa ako ka 32 anyos, kag tawag lang ako sa ngalan nga Sel. Nagaisahanon ko nga ginabuhi ang akon pamilya, bangod wala sang trabaho ang akon nga bana. By the way, tita, 7 years na kami nga nagaupdanay. Pero tita, sa pihak sang akon mga sakripisyo kag pagtinguha para sa ila, nahimo niya pa nga mang babayi. Nahibaluan ko, tita, ang ila relasyon sa buligman sang isa ka abyan. Tapos ko nahibaluan, tita, ginbulagan niya ang iya kirida pag wala naman siya nagpakita dito. Sunod sa iya, tita, ginhinulsulan niya man ang iya nahimo kag sa karon ginatinguan niya gid nga mabalik kung ano sang una ang amon nga relasyon. Pero tita, abi ko na pasaylo ko na siya. Pero sa kada mag-inaway kami, ginabalik ko gid sa iya ang iya mga ginhimo sa akon. Tita, hindi ko gid ya mabaton ang ginhimo niya sa akon. Bangod sobra man ako nga nangin faithful sa iya. Hindi ko gid malimtan ang kasakit, kakapoy sa akon paminsaron bangod sa iya nga ginhimo. Subong, tita, dunadulaan ako sang gana. Hindi na ako gusto nga mag-updanay pa kami nga duwa. Palangga ko siya, pero hindi na worth it nga palanggaon pa siya. Ano ang akon himuon? Paano mag-move on sa amo sini nga experience sa kabuhi? Tani, tita, matagan mo ako sa advice. Madamo gid nga salamat and more power sa imo program ang tagpadala, Sel. Okay, so sa aton mga ka-aksyon, nabatian nyo ang sulat, ginpadala diri kay Tita Wilma, subong nga hapon, ginpadala sa nga letter sender nga si Sel. So mga ka-aksyon, inyo nabatian ang iya sini problema sa diin. Siya lang ang nagabuhi sa iya pamilya o podang iya mister kag bata nila o galing ang iya mister nagluib pa ng babayi pero naghinulsol kag gusto na nga ila mabalik kung ano sila sang una. So galing siya, hambal niya palangga ya paman kuno ang iya mister pero hindi na kuno worth it nga palanggaon. Napatawad niya man kuno pero every time mag-inaway sila, pinabalik-balik niya ang sala sang iya dira nga bana or nahimo nga sala sang iya nga bana. So gusto niya na kuno mag-move on sa amo sina nga experience bala sa kabuhi. So ano ang iya nga himuon mga ka-aksyon para sa inyo, abe? Ano ang inyo mga advice diri sa aton letter sender nga si Sel? Sa iya
problema nga gin-share diri sa aton sa This Is My Life. Thank you so much gid kay Sel sa iya man nga pag-share sa iyang stories or storya sa kabuhi. Like mas mayo gid man mga ka-aksyon nga may maghatag man sa aton sang advice mo ana lang hindi lang kita mismo ang mag-decide sa kaugalingon ta kung kita lang mag-decide sa kaugalingon ta ang tendency sina hindi ta makahimo sang maayo nga desisyon. Diba? So, need ta man, most of the time, actually, need ta gid nga magpangayo man sang advice, especially sa mga tao nga masaligan ta and may ara man gani nga mas gina-appreciate nila ang advice sa mga tao nga hindi nila kilala, no? So, amo na. So, sige mga ka-aksyon sa Facebook, live naton, pwede ka mo dira kapadala sa inyo nga advice para diri kay Cell kag sa text hotline naman pwede gid ka mo again makapadala sa inyong mensahe or advice pinaagi sa pag-text sa 09637570-874 sa liwat 09637570-874. So bukas na mga ka-aksyon ng aton yung text hotline kaga pagabasahon ko ina karon dugay-dugay ining inyo nga mga mensahe para sa aton letter sender. But this time, dili kita anay sa importante lang nga pahibalo ni Tita Wilma. Ang aton anay produkto sang pagpadayon programa This Is My Life. Yes, sinasiling ko na kaina. Magahatag kita sang advice driman kay Cell sa aton letter sender. Subong nga hapon sa mga nag-text sa text hotline. Pagabasahon ko na dugay-dugay mga ka-aksyon ang inyong mensahe para kay Cell. Pero ang una, mahambal ko lang kay Cell. Diba, nakahambal ka nga, napatawad mo naman siya or napasaylo mo naman siya. Pero nga aga balik gihapon ang kung every time mag-away ka mo, ginabalik mo gihapon kung anong nahimo niya. Kabalo ka nga, it is because wala mo siya napatawad totally. Wala mo siya na forgive totally sa iya nga sala. Hambal ka lang sa imo kaugalingon nga napatawad mo siya or napasaylo mo siya but not totally kag hindi halin sa imo tagipusoon. Kay ang tuod nga pagpatawad or pagpasaylo
Wala na ina mga kaaksyon or sel, wala na ina nagaulikid pa sa kung ano man ang nahimo niya sa mga nagliligad. Ang mga past niya nga sala, kaya hambal mo man, ginhinulsulan niya na, kaginatinguan niya man, nga ang in your relationship, mabalik na nga duha, mabalik ka mo sa kung ano ka mo sang una, especially may bata ka mo. So, kabudlay ina sing desisyon mo, nga gusto mo, hambal mo, hindi na siya, palangga mo siya, pero hindi na siya worth it ka palanggaon, siguro na init ka lang sa iya. Amo na, kasi syempre nakasala siya. Ang Ginoo gani nakapatawad sa aton, di ba? Sa aton mga sala. Balo ka sel. Sa Bible, may nakasulat dira nga, humble ourselves and forgive others in order to receive forgiveness. Kay man kung gusto mo, di ba, nga patawaron ta sang Ginoo, nagapangayo ka sang sala, nagapangayo ka sang kapatawaran sa Ginoo sa mga sala mo nahimo. So once ginapatawad ka sang Ginoo, erase na yan tanan mga sala. So amo na bala, mag-forgive ta sa ibang nga tao para maka-receive man ta sang forgiveness na aton ginapangayo man sa Ginoo sa sala ta. Kay of course, we are not perfect. Diba? Kabalo ka man sina. So, imuon mo, ihatagan mo sang chance ang imo nga bana. Mga buhi ka mo liwat sa kung ano ka mo nagpangabuhi before, ano ka mo ka-happy before, sa nag-start pa lang ka mo. Especially may bata ka mo. So, hindi man, I'm not saying nga tungod lang sa imo bata, mag-okay ka sa imo bana, hindi. Kundi, tungod, kag nakambal ka man, nga napatawad mo siya. So, ipangamuyuan mo ina, pangamuyo ka sa Ginoo nga, Lord, hindi ka lang magambal, okay, napatawad ko na siya. Ang ginatawag bala, sel, nga unconditional forgiveness. Ang unconditional forgiveness nga ginatawag, once nagpatawad ka sa tao, patawad na totally, pasaylo na totally, nga gina-accept mo siya or i-treat mo siya liwat the way you treat him or her before. So, hindi ka magsiling nga patawad ko na siya, hindi ko siya pagsapakon, ha? May aradan amo na nga mga tao. Ay, okay, patawad ko siya, hindi ko magsapak sa iya, never gidya. Mama na wala, especially mga migahayo pag nibala. Anyway, sa isa ka relationship, apply man na siya, applicable man na siya. Kaya dapat, once magpatawad ka, unconditional forgiveness. Okay? So, na siya ang yabe or key para magbalik liwat ang inyong relationship nga duwa. Kaya, everyone deserves second chance. Always gid man na, di ba? So, amo na. Kag sa imo man nga bana, kung nagapamati man siya subong, kung ano man to nahimo mo nga sala sa imo nga asawa or kay sel, dapat hindi mo na pagsuliton. Kung gusto mo o kung sincere ka nga mabalik liwat ang inyong relationship nga duwa. Okay, so dapat sel ha, mayara kagid sang ginatawag nga unconditional forgiveness. Sa tanan man naton nga mga ka-aksyon, hindi lang na sa relationship sa mag-asawa, bisan pa man sa mga sa mga imo dira, may mga mag-ulutod nga nagainaway mo. Kaya pagid mga migahay, mga nagguba bala nga relasyon tungod lang sa may sala. Galing gahambal nga napatawad, pero wala gid man totally napatawad. So ang inang ginahambal mo nga napatawad mo siya, wala mo siya napatawad. So you need to ask God. Pangamuyo ka sa Ginoo, ihambal mo gid sa iya, samtang nga pangamuyo ka, ihambal mo nga, Lord, amo ni ang kalain sang buot ko sa iya, amo ni ginhimo iya sa akon, Lord, please remove this from my heart. Amo na. So pagasabton gid ina sang Ginoo imo nga prayer, sincere prayer, diba? Kay wala kita sang iban nga kumbaga sa Tagalog pa kapitan bala. In times like this, may gina-experience ta sa kabuhi ta. Only God lang gid ang aton nga mapalapitan mga ka-aksyon. Okay, so hindi magpadala sa emosyon. I know it's very painful sa ginhimo niya sa imo. Sakit, hindi nakatama kaya syempre ikaw na nagbaka-baka, pangabuhi, kaya tungod na siya sang obra, tapos nagluib pa siya sa imo. It is very painful in your part. But, magsiling ka nga na forgive mo siya, forgive him unconditionally.
Okay? So, sige, kabay pa naka-help man ko sa imo. Although, wala pa mo ko bala. Pero at least bala, amo na siya ang ga-mature man tamong sa kadamo sang story nga mabatian ta na balahaw. Mga experiences sa ila kabuhi. So, mas na, kablo ka maka-action, mas damo ka makuha nga mga knowledge and wisdom bala mga ka-action, makakuha mo sa iba niya tao. Pinagi sa ilang mga experiences nga gina-share man sa imo. Okay, so sige, kabay pa nga totally healed ka na. Kag ang yabe sa pagka-totally healed mo is total forgiveness. Total unconditional forgiveness. Okay, so sige. Sa mga naga-text naman sa aton mga ka-aksyon, diri sa aton nga text hotline kay sino ne? Si Jazer or Jazzer sang Hacienda Salud, Barangay Rumirang, Isabela, Negros Occidental. Hambal niya ang masiling ko sa aton letter sender. Mo nga batunon mo ang kamatuoran nga hindi mo na paghatagan sang another chance. Or magkatuhay nga mo niya nga opinion nga doa. But anyway, opinion niya na iya. Sige. And then, kay 68273 naman, kay Sel, move on ka na. Kay ang true love, handa magpatawad sa iya pinalangga. Correct. Agree. Kag sa iya pinalangga, Mrs. Yu di imos ni sang barangay Karabalan. Uy! Ang akon maningali ka barangay, kag kasi manwa. Barangay Karabalan, si Sino naman. Do hindi ko may familiar. But anyway, thank you so much, ma'am. Correct gid ina. Correct gid ina ang hambal niya nga ang true love handa magpatawad sa iya pinalangga. Agree. Kay 0164 hambal niya man niya, prayer is the best medicine. And of course, hindi ka mo magpati sa ginasiling nga time heals. Naragay ba maraman yung hambal nga ba ilan da time heals? Actually, God heals. Okay, ang Ginoo nagapaayo sa aton kinabuhi, nagakakasa mga pain na ginabatsyag naton sa life, mga ka-aksyon. So, sige. Dali lang kay pangitaon tang ibanbi nga mga sige, ang iba yung mga nag-text diri sa aton. Pangitaon, tumakaaksyon na ka daw. Yawan ko sang scroll. Sige lang. But anyway, kakadasig sang aton nga oras, mga ka-aksyon, wait lang taon tanay sa Facebook naton, basi may nag-ari, si April Joy. Humble ni April Joy Benaflor Gaston. Inday Dorel, ang mahambal ko lang kay Sel, really, nga gin-forgive niya, naging ang husband niya. Kay kung really, kung tuod, forgive mo na gid siya, tani hindi mo na pagbalik ang past. Just pray na lang kay God. That is the right things to do. Always pray. Yes, I totally agree with you, April Joy. Appear. Diba? May pa-appear pa. Pero anyway, that is very true, mga ka-aksyon. Ang prayer is always our shield sa tanan nga mga bagay nga pagahimuon ta, desisyon sa kabuhi ta or kon ano man dira. Thank you ha, April Joy, sa imong pagpadala sang advice diri kay Sel. Okay? So sige mga ka-aksyon, sa ato naman nga pagbalik karon kay aton oras, medyo nagalagsanay kami sa oras. Pero anyway, sa aton pagbalik, ang inyo naman nga horoscope of the day. So mga kapalaran nyo, subo nga adlaw, mga ka-aksyon, pag-istoryahan naton ina sa pagbalik sa nga, okay, may lagi nga agaw lang anay, hambal ya lang, ang ako lang mahambal sa sender nga move on na lang siya. Move on sa sa nahimo sang yabana, kag magbalikay sila. Correct? Correct. Okay, so sige mga ka-aksyon ha. Antes ang ato niya commercial break, di kita anay sa importante nga pahibalo ni Tita Wilma.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, sige hapon, temporaryo nga kaupo niyo sa buong nga hapon, Inday Dorel, sa This Is My Life. Sa nasiling ko na kaina ang mga kaaksyon nga sa aton iya nga pagbalik, aton pagabasahon ng inyong horoscope or kapalaran subong nga adlaw. Pero mga kaaksyon, ang kapalaran niya mga kaaksyon or ining horoscope, hindi ta niya diri mag-rely sa aton nga kabuhi ha. Kung ano ang ginhambal sa horoscope, amo na imo himuon. So ini siya do serve lang as do hindi man guide pero do ka sort of amo na do guide sa aton but not totally amo ina ang aton nga kapalaran. Okay, only God kabalo sa aton nga kapalaran. Okay? So sige, standby para sa inyong horoscope of the day. Pisces, Pebrero 19 tubtub Marso 20. Pisces, hindi mo man makuha sa madali ang imo ginahingyo, ang padayon nga pagtinguha ang magakompleto sini. Subong nga adlaw Pisces, madamo nga manugutang ang magapalapit sa imo, dapat mangin maalam ikaw sa paghatag. Bangod ang iban sa ila ang naga-take advantage lang. Lucky numbers 23, 56, 39, 12, 45. Scarlet red is your lucky color. Next, Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, ma-control mo ang imo nga emotions, magluwas lamang sa kalipayan kung mag-propose siya sa imo subong adlaw. Oy, sa may mga nobyo dra. Kaya Aries, hindi ka na makibot kung subong adlaw basta mag-propose sa imo ang imo nga boyfriend. Lucky numbers mo Aries, 23, 36, 59, 15, 42. Cobalt blue is your lucky color. Next, Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Taurus, magsalig ka lang. Bangod, mag-aabot gid ang imo ginahandom. Good moment ang nagahulat sa imo. Kag mangin malipayon ikaw Taurus. Lucky numbers 53, 36, 29, 43, 13. Dollar green is your lucky color. Next, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Himuha ang tanan nga ginahimo nga kay makabulig ini para mapabilin ang imo nga kabakod sa imo ikaayong lawas. Hindi mo pagpabayaan Gemini ang imo ikaayong lawas. Lucky numbers 33, 46, 29, 15, 51. Snow White is your lucky color.
Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, pagkatapos ang imo nga meditation, ang thought forms ang magadala sa imo sa maayo nga kapalaran. Imo ang tanan para sa imo pinalangga kuno Cancer. Lucky numbers 43, 26, 59, 33, 11 kag fuchsia pink is your lucky color. Next naman, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, maghalong ikaw sa pagdesisyon. Tunan mo kuno sang maayo, Leo, kag paminsaron mo gid sang maayo antes ikaw nga magdesisyon para wala ka sang hinulsulan sa ulihi. Lucky numbers 43, 36, 29, 51, 11 kag cinnamon brown is your lucky color. Okay, so amo lang ang aton iyang horoscope of the day kay magabalik pa si Inday Dorel para sa iban nga horoscope. Okay? Subong nga adlaw, so standby ka mo mga ka-aksyon kay magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Mayong hapon liwat mga ka-aksyon. By the way, sa pamati gito kaina, diin ako to gani man kay Okay, sige. Kay Alex Montesa, naga-feedback gani man kagina. Kay Noe Doronila Morata, good morning dra sa may Quezon City. Kay Miss Carol Montoya, naga-enjoy gid siya kuno lantaw sa Facebook Live. Thank you, Miss Carol. Kay Katie Veer, good PM man. Kay Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan, good afternoon sa imo, sir. Dra sa may Tinubagan, San Enrique. God bless us all. Ma'am Cory Vidaha, mayong hapon. First time ko kita sa afternoon. Hehe. Yes, ma'am. Temporaryo kita di anay nga nagabulos. Kay Mario Bacau ko, Irad, mayong hapon, Inday Dorel. Ari kami diri sa La Carlota City, naga-monitor lang ha. Okay, salamat ha. Kay Virgie, Erwin DB Gonzalez, good afternoon. Kay Katie Veer, good afternoon. Marjorie Empress, mayong hapon. Virgie Olpinda, good PM in the Dorel, nga gwapa. Monitor lang kami diri Japon sa may Celine Homes. Keep safe lang and God bless in your family. Thank you, Ma'am Virgie. Ikaw man, keep safe, ma'am. Kay Sir Noel Amar, ginagreet niya si Ma'am Vanessa Mayo. Thank you, sir, sa pag-share sang aton nga Facebook Live. Kay Miss Dorel, shoutout ko akong utod nga si Perla Dela kag si Mickey Amar dra sa Barangay Estefania kag Barangay Mansilingan. Yes, sir. Sige. Kay June Muniez, mayong hapon.
Kay Amor Malayang, hello Inday oo, si Inday Dorel ang ari-anay subong sa program. Kay Martin Aliling, maayong hapon sa may Imos Cavite. Pilton Lipura, maayong hapon man sa may Pasay City. Eddie Lawuz, maayong hapon sir. Opo niya si Nanay Isabel sa may Cane Town, Victorias. Nagapamati sila sa This Is My Life. Sige, salamat gid. Okay mga ka-action, so standby na ha para sa inyo dugang horoscope of the day. Alas 2:45 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, pabalik diri sa This Is My Life mga ka-aksyon. Ang pagpadayon man, pagbasa sa inyo kapalaran subong nga adlaw. Pero sabton ko lang ni Anay ang nag-text sa aton sa text hotline kay si 20798 hambal niya pwede siya kuno kapadala sang sulat niya man diri sa text hotline. Mas maayo guro kung ipadala mo sa amon nga Facebook page, ma'am. Action Radio Bacolod kay kung diri sa cellphone basi bala
Hindi bala makaigo balahaw kay may limit lang ni daan niya ang sa cellphone. So base hindi makaigo. So mas better sa amon nga Facebook page Action Radio Bacolod. Okay, so sige. Sa pagpadayo na sa inyo kapalaran subong nga adlaw, standby. Agosto 23 tubtob September 23. Hibaloon mo Virgo ang mahimo nga mangin epekto sini o mangin resulta sa imo pagahimuon nga aksyon. Ikawan ang ma-involve sa kwarta para malayo ka man sa kinagamo. Lucky numbers 43, 26, 39, 15, 53. Carrot orange is your lucky color. Next, Libra, September 24, tubtob Oktubre 23. Mag-focus ka, Libra, sa best good feelings. Kay man, ini ang magapamagaan sa tanan nga hilimuon mo. Lucky numbers 53, 37, 29, 15, 47. Ruby red is your lucky color. Next is Scorpio, October 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ang imo nga pagpakig istorya sa imo abyan ang magapalipay o kung magahatag sa kasadyahan sa imo. Madamo nga ideya ka nga makuha. Lucky numbers 33, 26, 49, 11, 55. Mocha brown is your lucky color. Next, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Pangitaon mo kuno, Sagittarius, ang mga tinaga nga magahatag sang kalipay sa imo nga kaugalingon. Bisan sobra ka nga busy, hindi magkalipat nga mag-smile. Lucky numbers 43, 26, 39, 15, 55. Tangerine is your lucky color. And the next, Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang kaupod mo sa isa ka team, ang gusto gid nga mangin madinalagon sa kabuhi. And ikaw, Capricorn, mayara ikaw sang leadership traits. Lucky numbers 33, 26, 59, 13, 42. Lilac violet is your lucky color. Kag sa katapusan, Enero 20 tubtob Pebrero 18, Aquarius, ikaw ang dugang nga blessing naman sa imo nga grupo. So yara sa imo ang kamot ang pagpanguna sa standing. Lucky numbers 53, 27, 39, 11, 43. Brandy yellow is your lucky color. Okay, so inyo nabatian mga ka-action ng inyo kapalaran subong nga adlaw. Isang Martes, Pebrero 23, 2021. Sige, sa aton gali mga ka-action kay kaina nag-promise ko bala nga pasahon ko ning mga nag-text sa aton sa text hotline. So mayong hapon lang halin kay 2274, mayong hapon dira sa imo naga-monitor kami. Tamyaw niya lang kuno. Quintina Papato ni kag duha niya ka kids. Ang nagapanamyaw si Daday. Temlatura. Salamat kaayo. Welcome kaayo uy. Ano problema? Welcome ma'am. Okay, kay 6065 naman, tamyaw niya lang Kaloy driver, Mrs. Okop, naga-monitor gid sa imo. Salamat! And kay, si Mrs. Di Imos ang Barangay Carabalan. Okay, ma'am, mayong hapon sa imo, ma'am. Si Mama Tina na imilit ng John Sipil from Menmen Espiritu, Hanover.
Store La Carlota, nagapamati man sila ha, mayong hapon dra sa inyo, tanan nga taga syudad sang La Carlota, banwa sang La Castellana, Isabela, diin pa Hinubaan, o sa diin pa madamo nga lugar sa Negros Occidental, mga ka-aksyon tanga nagapamati sa ato. Thank you so much gid sa inyo pagupod sa akong subong nga hapon. Okay? Kaga mga ka-aksyon, sa ato naman nga pagbalik, mag-share ako sa inyo sang isa ka Bible verse before kita mag-end. So, may pasayod pa kita. Wala na. Okay. So, sige, this time, mga ka-aksyon, ma-play kita anay sang Oratio Imperata para man sa batok sa COVID-19. Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Ang 100% organic ag natural, halal certified ini siya. Wala
7:55 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, sige hapon, inyo kaupod, temporaryo, subong nga hapon, Inday Dorel. Diri naman sa programa, This is My Life. So, sa aton mga ka-aksyon, no, update lang ko gali sa COVID-19 record bala, diri sa Bacolod City. Kay sa Bacolod kahapon, good news, no, kay for the past how many days na ang Bacolod or weeks na gani ang Bacolod nag-maintain sa 1 digit lang gid nga recorded COVID case sa diri sa syudad, nakis ang zero pa gani. Sa Bacolod, sa pinaka-latest diri sa aton ng aton nga COVID cases diri, may isa nga nadugang kahapon. I don't know pa subong nga adlaw kung may nagsulod na nga bag-o nga record from Western Visayas Department of Health. Pero kahapon, isa ang nadugang lang nga nagdala ini sa 5,813 tanan ka cases sa Bacolod, kag may 10 nga recoveries nga nagdala naman sa kabilugan nga 5,566. Kag good news kay wala naman niya sang napatay sa syudad sang Bacolod bangod sa COVID. Kani nagapabilin sa 188 ang death toll. Iti ang COVID balo kita sobra naman, no, tuig nga kay dito gini nag-umpisa sa China, December 2019 pa lang ya. That's why COVID-19 gani. May dito na nag-umpisa sa China. At diri sa aton sa Pilipinas do nagsulod, I think mga January or February gid. And then March nagsugod ang aton nga mga enhanced community quarantine, stricto gito nga quarantine katama, pero in fairness thankful kita gyapon sa Ginoo kaya hasta subong maka-aksyon nagapabilin kita nga mabakod sa ina sa pasalamatan naton. Hindi na lang kita sige reklamo yan, no? Sunod na natin sa mga health protocol man na ginapatuman sa aton nga mga local government units. Kag sa Negros Occidental man gani may 58 na lang dito iya ka RD sa Negros, sa bilog ng Negros, 58 na lang ang aktibo nga kaso. Pero ang total cases gid sa sa Negros Occidental yara sa 6,788. To imagine, out of 6,788, ang aktibo na lang subong nga kaso, but silingon sa mga aktibo, may mga ara pa ni sila sa mga healing facility or din man sila hospital sa nga ginapain man sang probinsya. So out of 6,788 nga COVID-19 confirmed cases diri sa aton, ang aktibo nga kaso yara sa 58. So pasalamatan ta ina. And ang recoveries naman naton yara sa 6,515, kag ang nagkalamatay nagapabilin sa 215. So last nga update ko ni nabatian kay from Dr. Ernel Tumimbang, 215 last Sunday sang nag-guest siya diri kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. So meaning tubtub subong wala sang may recorded nga napatay bangod sa COVID-19 sa province gani isa ina ka good news. Okay? So sige mga ka-aksyon. Sa ato naman, para naman sa aton nga Bible verse of the day, subong nga adlaw, ang i-share ko sa inyo, of course. Gihapon may kang tanan ni sa isa pagpatawad, forgiveness. Matthew chapter 6 verses 14 to 15. Yes, if you forgive other people for the things they do wrong, then your Father in heaven will also forgive you for the things you do wrong. So, pareho lang sa ginhamba ko kaina nga forgive others in order to receive forgiveness from God. Sige mga ka-aksyon, kadasig sa aton yung oras. Subong adlaw antes ako magatakop, diri kita anaya sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.
O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. Okay, isa naman ka programa sa This Is My Life ang magatakop na subong nga hapon. Thank you so much gid mga ka-aksyon sa inyo pag-upod sa akon subong nga hapon. Sa aton mga ka-aksyon nga nagapamati sa radio. Maayong hapon sa inyo and sa Facebook Live naton. Maayong hapon sa inyo. Kay Marjorie Impress, maayong hapon, ginapa-shout out niya lang kuno si Mylene Alfabete. Okay, salamat gid mga ka-aksyon. Sometimes some things happen. Sa ngalan ni Tita Wilma Sugaton, ini naman si Inday Dorel. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!